Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyo alagad. Action Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 4:58. Mayad nga hapon, Bacolod, Negros Occidental. Negros Oriental, ang aton nga mga suki nga tagparamati sa tabok sang kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto marabutan sa ato sining nga broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo para tuntunan tag sa kahapon, Action Report, Afternoon Edition, Sabado, nga presentation, Petsa 26. Sabado naman nato sini nga pagpakalagad sa kinahanglan liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpakalagad inyo para tuntunan action report afternoon edition. Sa sini nga para tuntunan tag sa kahapon, mangin katimbang sa sininga programa ang aton sininga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kay na para kanambiyong sa pilakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod, bantayaman naton kagimursuhan. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. Pang Sabado nga edisyon sa inyo palatuntunan, buylog naton ang puwersa Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto action Papang Nixon Tahom. Opdama kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Badera. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Biking kag Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo sinilagad ang korman sa sininga palatuntunan tag sa Sabado, Action Report Afternoon Edition. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinubaya, ang inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin 59 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Radio. Manayanayang lakat sang panahon karon nga hapon. Las 5 na pero nagatagiti pa ang silak sang adlaw. Nangin masadya karon man nga adlaw Sabado Petsa 26 sa bulan sang Marso. Bangod diri sa Bacolod, duha ka mga grupo ang naglunsar. Sang ila sini nga kandidatura upod sa nagkalain-lain nga mga posisyon ila ginapapaylian. Ang ila sini nga ginatawag opening salvo. Gindagsa sa ila tagsa ka mga supporter diri sa siyudad sang Bacolod, the City of Smile. Ang Grupo Asenso ari sa paglaom, ang Grupo Progreso ni Mayor Bing ari naman diri sa Bacolod City Public Plaza. Napuno sa mapula
ang Bacolod City Public Plaza na puno naman sang puti ang Paglaom Sports Complex. Pero sa opening salvo sang Grupo Progreso ni Mayor Bing Lunadia, babatian ang ila sining nga mga tingog diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ang programa sa Plaza dalon live sa Action Radio Bacolod. Babatian diri sa ato sila pabalagad starting lasais karon dugay-dugay magasugod ang programa dira sa Bacolod City Public Plaza. Grupo ni Mayor Bing, Grupo Asenso. Aray mo pulas plaza nga kapamulaklak lang ang supporter ni Mayor Bing. Abaw sa pagkadamo-damo man. May mga intermission number nga ginapreparar ang Grupo Progreso, ang Grupo Pula dira sa Bacolod Public Plaza nga makahatag man sang dugang nga kolor kag kalingawan sa ilang nga opening salvo. Nagmarcha kay na ang grupo ni Mayor Bing, nagapanglakaton padulong sa area sang Bacolod City Public Plaza. O makita mo ng entusiasmo sa mga supporter niya. Amalabayan sa dalan, gasinggitan man sang ila nangin paborito nga mga kandidato sa idalom sang Grupo Progreso. Ang mga barangay kapitan, ang mga barangay nga nagasuporta sa Grupo Progreso, full force. Ginpakita gid ang ila siling nga puwersa sa mga barangay nga nagasuporta sa kay Mayor Bing Lunardia kag sa Grupo Progreso. Manaya-naya ang itsura ni Dan Atayde, nagapapili congressman sa idalom sang Grupo Progreso. Oy, puwerte, ang yuhom ni Dan Atayde nagalambot sa dulunggan niya. Nabatsaga niya man kung ano ang suporta sa Grupo Progreso sa iya kandidatura bilang congressman. Amo man kay Vice Mayor Elced Pamilyaran, kag 15 ka mga konsihal. Ngara sa idalom sang Grupo Progreso. Ay, puwerte. Nagapamulaklak. Alas 6 karon ha. Magasugod ang atong sining live coverage dira sa Bacolod City Public Plaza. Ginaman dira ni Action Boy Duran. Outside sang Bacolod Public Plaza, Action Dale Salazar. Sa ginatawag nga documentary picture ara si Action John Diaz. Sa aton diri nga live streaming, duha ka mga IT expert sa Action Radio ang mga binuligay. Si Action Jane Baikin kag si Sir El Rey Dotilios. Ang programa alas 6 dugay-dugay sa Bacolod City Public Plaza, babatian sa aton sining nga pagpangalagad hasta nga matapos. Ang aton lamang panawagan sa mga supporter sang Grupo Asenso kag sang Grupo Progreso, wala lang kantsawanay, way lang suyaay ha. Ibitar tagid na ang mga tinaga nga kantsawanay kag sinuyaay, kay dara kun kaysa nagahalin ang kinagamo. Palihog lang, ibitar tagid na ha. Magaboy sa isa ka malain nga istorya, masakit nga istorya, masakit pamatian sa dulunggan, ipaiway tagid na palihog lang ha. Way lang kantsawanay, way lang suyaay. Kung sino ang imo nga nangin paborito sa Asenso ka man o kung Progreso, be it. Ang importante, wala lang suyaay. Kaya ang finale sina sa inyo sinuyaay, kakantsawanay, sa mabot nga Mayo 9, dira nyo itatak kag ilista ang ilangalan nga inyo nangin paborito. Dito man sang kampanya, subong adlaw. Matapos nga formal nga nagbukas ang local campaign period,
kahapon nga adlaw. So ikaduha nga adlaw subong sang kampanya. Di pagkatapos ini sang mga aktibidades sang duha ka mga grupo, sigurado ko dason semana sako na ang libotay, pangamustahanay, pikpikanay, agbayanay sa mga barangay para lang iduso kag ipahibalo ang ila kandidatura. Ano malang ni katuig, matapos na eleksyon naman. Ang importante sa mga botante, pilian nyo gid ang kandidato nga mangin maayo kag para sa tawo. Amo na importante gid sa tanan. Maalam, maayo, makidiyos, ano pa? Apos palapitan, budlay ganitan. Amo na tayong importante. Ayo. Ti ara na sa mga butante nato na. May mga buot naman kita. May ara naman ta sa husto nga paminsaro na. Kabalo naman ta sang maayo kag malain. Kabalo naman ta sang aton butuhon siguro. Man importante da. Kung nagkapati ka sa iya sini nga mga programa nga ginaplastar, kung imo sa palangga, then go ahead. Hindi man ay malikawan niya, basta chimpo eleksyon, ang kwarta ra ginaya. Basta chimpo eleksyon, given na iya. Ang kwarta ra na, patunan yung kwarta. Ang importante kung ano ang ara sa inyo paminsaron, ang importante ang ara sa inyo tagipusoon, amo na ang butuhan nyo. Ang kwarta, kwa, yawat pa man. Yawat pa na bakal lawat bugas. Yawat pa na ibakal sudan. Patunan nyo ang kwarta nga ginahatag nila. Ang importante ya ang imo nahamutan kag ang imo palangga nga kandidato. Amo na ang butuha. Kung gitagaan ka sang kwarta, sang kontra mo nga hindi mo ya butuha, kwa mayo kun magsulat ka tungalan niya, ara isa sa tupad ya. Dibla? Oo. Kwa. Importante na imo silinga, sincerity kag loyalty. Ano ka sa eleksyon niya, given na ya. Sa eleksyon, kwarta gin man na ya maglagaw mo. Batunan nyo lang kwarta ya. People's money. Bisan diin lang, bisan ano lang, basta eleksyon niya. Ara ginayang kwarta, hindi ka na madula. Kaya kung kilala ko pa, kung politiko ka, ngaway ka man ng kwarta sa chimpo eleksyon, paway ka na lang sa banga, ka magpalumot. Oh, naya given, naya. Para mo na silingkot, yung buto ta. Importante, daya. Ang inyo nahamutan, kag ang inyo yung ginakilala, ako na yung butuha. Pag may kwarta nga magwada, batunan nyo. Yawat pa man. Sino nga tao ang way nagkakinanglan kwarta? Hipokrita ka na gid kung maghambal kaya nga hindi kaya kinanglan ng kwarta. Sa may mga kaya, guro. Oo. Pero sa mga pulopigado, remedyo general, yawat para sila. Oh. Dibla? Siguruhan nyo lang, hindi mamonitor sa piyak, nagabatong ka man ito. Basta mamonitor sa piyak ito nga, nagabatong ka man ito, wa mo, doble, kabi. Inalikawan nyo gina ha. Basta mamonitor ka mo sa inyo nga partido, nga nagadoble partida nyo, patay kang bata ka. O, sa aton nga mga kaksyon, naka-like na kamo, ay pa. Like na like, palihog. Share nyo gid. Ang importante kung si Homa lumina pa, steady pulse. Steady lang dayon sa Action Radio. Hindi na magsaylo sa piyak. Ayos? Ang importante mo ng words nga loyalty. Di kung loyal ka mo sa Action Radio, i-like nyo, i-share nyo pagid para damo makakita, makabati sa aton balita.
Kag ayaw gid magsaylo, magliso sa piyak. Kung nag-greet na kamo diri sa action radyo, ang gwa sila naga-window shopping kamo. Nan, lain man na nga naga-window shopping kamo. Importante kung diin kamo die hard, kung ang loyalty nyo sa action radyo, dara na lang kamo palihog. Kaya wala kami nagadingot sa inyo kung may tsimpo lang ka may ligwa, ang inyo nga mga greetings, ginabasa mo na namon. Di ba? Budlay gin mag-like saw, budlay gin mag-share. Ayos. Ahaha, balaan ko gid ang sugpon, sir. Nga hapos palapitan, budlay ganitan. Siling ni Toto Ray Flores Barayoga. Amo gina. Uy, si Maninay Jo Salanggara. Ninay! Kagwapo sa nga akong suon. Si Councilor Ising Salangga, kaangayan gid sa iya. Mga ginapost ni Ising Salangga bra sa iya Facebook, kaangayan gid. Si Ising Salangga, bata ni Maninay Jo Salangga. Bata ni Action Fred Salangga. Joanny Mel, may hapon da. Kay Martin Aliling daw ah. Si katendas mo si Inday Huma Lumina, kag si Diding Alohamiento. Ayos. Mga taga DSB Barangay Pandanon, ngayong hapon to sa inyo ha. Pinatamya ka mo ni Ray Flores Barayoga. Alam dala kapag monitor. Bao si Rinaldo Poderoso ara na. Pula kontra puti ah. Ha ha ha. Good afternoon, Action Eric, siling ni Joanny Mel. Ivan Huesna. Ivan Clown, on board, Minuyan. Bauperti sa Ivan Huesna. Si Allen Louie Himotea ho. Kaliling kawayan. Tami ilang classmate niya sa batch 92. Si Sila Carlota. Alin na kay Allen Louie Himotea. Sige, ang iban karon ha. Ano mga balita kabantayan dito kay report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters? Report gikan sa New Government Center. Dalaw na ni Action Jan Diaz. Siya nagpungko, nagdala temporaryo sa trono ni Action Art ay hupon. May ginasikaso na sa Action Art, Lunes balik na siya. Anong balita ng Action Jan sa City Hall, New Government Center? Bacolod City vaccination mobile magapatigayunon sang vaccination drive sa mga eskwelahan. Very good. Population protection nalabot na sang Bacolod suno sa EOC. Ang balita ni Action Alvin Graba, dalo niya gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Duha ka mga lalaki arestado matapos nakuhaan sang armas lutang sa Banwa sa Morsya kag Banwa sang Binalbagan. Ang mga balita sa Nasyonal Pilipinas, ginatunan ang tuigan nga COVID-19 vaccination. Presyo sa diesel ay aguy. Pinapaabot nga makasaka sang 8 ka pesos kada litro. Kagasolina na 2.90 kada litro. Oy, perti naman. Sakit naman is bulsa. PCG nakalerto sa pag-alboruto sang Bulkan Taal kag publiko gin-inganyo sa Malacañang nga magpupud sa Earth Hour. Amo na ang mga dalagko nga report gikan sa Balita Nasyonal, Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:16 na. Check ta nga ito sa Liga Patrol 2. Ato sa Liga Crosswind Patrol, iba lang tanay sitwasyon na. Sang Bacolod sa paglibot-libot ni Action Dale, sigurado sa Action Dale naglili kadalida sa Paglaom Sports Complex. Kag naglabay man sa Bacolod City Public Plaza. Iban nga mga lugar, kamusta honta? Traffic report ni Action Dale Salazar. Action Dale, may hapon. Yes, mayong hapon, Action Eric, mabulbugatan lakas ang traffic diri sa may downtown area, especially Action Eric, nga diri sa Bacolod Public Plaza, pati gayuno ng opening salvo sang Tribo Pula, no, ang Grupo Progreso, Action Eric. Actually, Eric, kita diri sa buong sa may Dalan Rizal, lapit sa may Plaza, Action Eric, kay nagasunod kita diri no sa
paglakat man ni Bacolod Mayor Bing Lunaldia po ng pila ka mga kandidato sa Grupo Progreso Aha. ay diri sila halin sa may Dalan Rizal sa may tubangan di ba sang Northwest Inn. Okay. Diri sa may Dalan Mabini Action Eric Mabini Rizal kagati wala gid namang dugay sang nag-umpisa sila lakat humalin diri sa nga area pakato sa may Bacolod City Public Plaza. Diri sa may Bacolod City Water District nga dalan, sa may dalan Galog at sa Action Eric, may ari man diri mga kandidato no sang Grupo Progreso kung magaging tunga sila sa duha ka batch Action Eric kag didto naghalin man no ang pihak nga partido kag same man ang ila sining direksyon o kon destinasyon diri sa may Bacolod City Public Plaza Action Eric. Sa sini nga mga tinion nagabaha diri sa mga pulakan Action Eric na bilang pagpakita sang suporta suksok man sining mga pumuloy sang syudad ang pula nga bayo para ipakita ang support sa mga kandidato sa Grupo Progreso Action Eric no. Okay. Sa sini nga matinion actually particularly diri sa may palibot ng plaza bugat Action Eric ang nakason trapiko kaya ginaubad diri subong sa Bacolod Traffic Authority Office. Okay. Once nga ang makita nila nga mayroon sang traffic jam especially ang mga ginagyan sang tawo pagpadulong diri sa plaza dira nila Action Eric temporaryo nga ginasaladaan ang dalan para makahatag sang ligwa raso ngiti may pila diri ka mga motorista nga nagakulat no kag kun tama na kalawig ng ila sini nga kulata nagabusina ini sa Action Eric ug ganing magsindihan man nila ang sitwasyon bangod may sang aktibidad nga ginapatigayon diri sa may Bacolod City Public Plaza Action Eric. Samtang nag-report kita sa Action Eric diri sa may dalan Gatuslao. Okay. Close diri ang pihak nga lanes nga muna siya ang ginagyan sa mga kandidato sa Grupo Progreso. Kag nagatabit man sa ila sining likod ang ila sining mga supporters kaya ang ila sining entrance diri gid pala sa may tubangan sang Jollibee kun madunggan mo Action Eric kun may mga maskara festival diri nagasulod ang mga dancers sa likod no kasi ang ila sining direksyon padulong dito sa may stage no sang Bacolod City Public Plaza Action Eric. Actually, kay interview natin Sir Dennis Fermang, spokesman sa Bacolod Traffic Authority Office. Okay. Wala man sila Action Eric sa may nabaton nga pangabay or request sa duha ka grupo like Partido Ascenso, ka Grupo Progreso. Okay. Kay tiyan mo na bala kung may mga rally nga ginakandak like sa mga National Party tinalikdan o mga dlaguan nga mga presidential candidate may mga road closure. Pero this time ang bitaw wala yan sang may nabaton no nga request ya may motrad ang mga dalan bangod may mga rally kay ang ginakandak diri sang bitaw Action Eric na stop and go kag kun may mga traffic jam temporaryo para lang nila kag once nga maghagan-hagan na that's the time na nga maka amat-amat naman ang mga motorista nga na-stuck sa traffic sa paglabay sa lugar Action Eric. Ang sitwasyon subong diri sa Bacol Public Plaza, subong temporaryo ginsiladaan man ining dalan San Juan no sa may tubangan ng Action Eric sang Police Station number 1. Okay. Diri sa may bongbongs no. Subong temporaryo ginsiladaan ang ining dalan kay naglinabay man ang mga supporters kag kadamo di subong sa mga salakyan may naka-parking sa sining dalan Action Erica. Okay. Ay makita din natin sa palibot sa Bacol Public Plaza ang kanya-kanya man mga supporters dalaman sang ila sining mga placards, mga tarpaulin, mga signages isuporta sa team Grupo Progreso. Ang patrol kaina nakalabay man dito sa bahin sang palibot sang Paglawan Sports Complex Action Erica. Okay. Ang traffic dito bulubog at man ang sitwasyon since kasi dito ya ang venue sang Ascenso Bacolod Action Erica. Earlier may mga caravan mas lang din patigayon nabulubat siya gangit ang bugat na traffic especially dito sa may dalan Lacson padulong man sa ila sining venue dito sa may Paglawan Sports Complex. Na-notice ko lang kay Action Eric na sometime nagkahulat ang mga supporters ng Grupo Progreso diri sa may dalan Galog Gatuslao. Okay. Naglabay ang caravan sang Ascenso Bacolod nga si makita ni Action Eric nga wala ya bala nagasinuyay kay na do may sang respect. Very good. May makita mo Action Eric nga may rasang respeto nga bisan naglabay ang mga puti nga mga salakyan, may mga puti nga ribbon kag asakay man ang mga kandidato sang Team Ascenso. Makitaan mo man nga nagakuha man ganis sang litrato ang mga supporters sang Grupo Progreso no. So kaina
amo to kay na ang na-notice naton nga may arasang respect no sa iban nga mga kapartido, especially nga naglabay sa tubangan mo ang karavana sang pangontra action na Eric no. Kag this time episode action Eric padayon nga nag-inabot ang mga residente no, especially mga supporters sang Grupo Progreso dili kabayin sang Bacolod City Public Plaza. Makita andri nato may nakastanbay nga mga ambulance ang mga kapulis andri nato from one corner to another corner may nagabantay gid nga mga pulis ang cars diri naka-standby man kag may mga first aid mga station direction Eric same man ang ambulance diri sang Bacolod CDRO kag sang syudad action Eric. Good news sa subong sitwasyon subong Sabado nga hapon makitaan mo gid na daw nagaugyon gid ang panahon action Eric sa duha ka mga grand rallies no sang Asenso kag Grupo Progreso action Eric kasi hopefully hindi lang magulan kung magsige-sige ang mananaya nga tempo subong nga hapon makitaan man naton diri sa may palibot sa Bacolod City Public Plaza mga magagmay naton nga mga negosyante daw nagayuhom-yuhom ni sila tungod nga kun may mga tawo may atang posibilidad nga mabaklan kagidya no bisan tubig dira o kon mani ang imo silang ginabaligya maka-income kagid subong Sabado sa hapon diri sa Plaza Action Eric kay makitaan mo diri linibo na ning mga tawo ang nagatambong diri sa opening salvo sang Grupo Progreso. Kag dugay later on, I check nato na ang crowd estimate sang police station number 1. Kag sa organizer man action Eric para at least ma-informan ang publiko, especially mga supporters man sa pulahan nga wala diri sa venue action Eric. So far, standby kita action Eric diri sa may tubangan sang police station number 1. Kag hopefully wala lang sa mga insidente dito or untoward incident kamagkanabo samtang nagapadayon ang opening salvo sang Grupo Progreso diri sa may Bacolod City Public Plaza. Later mga 6 PM amo ning ginapabot kada isa din sa mga kandidato maghahatag sang ila sining nga papulong-pulong o kon speech ipatad ang ila sining nga mga plataporma. And sa time action Eric may mga iban pa ning mga local no kumbaga mga talento lang Bacolod noon ang mag-perform diri sa may opening salvo sang Grupo Progreso. So far, action Eric, amo ini ang observation report nga madulong sang patrol subong Sabado sang hapon ang action yo action day sa Lazar mga ka-action sa din ka man sa Pinas Nagahimumugto ang signal Action na di Salazar sa sining intro. Salamat kay Action Dale. Reporting live dira sa vicinity malapit na sa Bacolod City Public Plaza. Siya dira ang nagaman ang ato nga paglaom sports complex sa dito ang putian ato to si Action Alvin Graba ang nakadestino dito no. Si Action Alvin Graba dito na destino sa Grupo Asenso. Sa paglaom, si Action Day Salazar diriya na destino sa Grupo Progreso sa mga pulahan sa Bacolod City Public Plaza. Alas 6 karon magasugod ang programa dira. Ato sa nga live coverage. May hapon dira kag mga pamonitor sa kay Justin Benedicto, kay Mr. and Mrs. sa Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Mina, Siyudad sang Sipalay. Si Beth Butal Pilayo, mayong hapon, salamat gid. Jerome Alilain, Lourdes Catalan, mayong hapon dira. Kay Ana Sinoro, mayong hapon man. Malan dira nga pag-monitor kag papamati diri sa atong sini nga pagpangalagad. Marilo Travilla Catinoy, Rochelle Polhenso Susana, kay Madam Oyen Colminares, tamay lang si Neri Colminares, tagapapili senador ni sa sa Independent. Jinky Jalagdon, ba may hapon dira sa imo, tamay lang si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligo, na Alex Montesa, Milili Oligo, sa pamilya dira sa DSB Pandanon, halina kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Salamat sa mga 50 stars. Mski Padilla, may hapon, kag kay Elizabeth Gamala, Gamonitor gid sa ato sa nga pagpangalaga. Magabalik ang iyo sa nga palatuntunan when we come back. Report na
Gikan sa aton nga mapatrol nga reporters, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Iningabahin dala sa aton sa Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa Double check na lang signal action dyan kada medyo mahina-hina ang signal action dyan. Action dyan ka na kontak kami dira sa imo. Palag lang check sa imo dira nga
special com ka nakatawag din ang atong sininga base control, no? Kung na lang ala si Action dyan, sa iluwan tanay si Action Alvin Graba sa report gikan sa Occidental Provincial Police Office party sining kaso balaho sa duha ka mga laker estado matapos ka nakuhaan sang armas lutang sa Banwa sa Morsya kag Banwa sang Binalbagan. Yari si Action Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Alvin, please come in. Maayong hapon sa imo, Action Eric. Arestado ining duha ka mga lalaki matapos akto nga nakuhaan sang illegal nga armas sa separado nga lugar sa probinsya sang Negros Occidental. Sa Banwa sang Binalbagan nagapangatubang karon sang duha ka kaso ining isa ka soltero matapos nakuhaan sang armas nga nagalupok kahapon sa Purok Tuway, Barangay Kanmuro sa Banwa sang Binalbagan. Ang suspect kilala kay Richie Credito, 26 anyos kag nagapuyo sa Purok Dahlia, Barangay Paglaom sa amuman nga Banwa. Sunod diri kay Police Major Ellen D. Bosquillo, nagpangayo sang bulik ang pila ka mga pumuruyo sang Purok Tuway, Barangay Kanmuros matapos nakita sa mga ini ang armas ni Credito nga yara sa kilid sang iya sining nga lawas. Dugang pa ni Bosquillo, natabuan naman nga ara sa lugar si Police Captain Crisanto Niñal, Logistic PCO, Regional Mobile Unit 6, kag tigayon nga naaresto ining si Credito in plain view nga nagahupot sang armas. Na-recover sa iya ing isa ka homemade Smith & Wesson nga caliber revolver kag karon priso sa custodial facility sang Binalbagan PNP kag nagapangatubang sang kaso paglapas sang Republic Act 10591 kag Comelec Gun Ban. Samtang sa Banwa naman sang Murcia, priso naman sa custodial facility sang Murcia Police Station in 35 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sang armas nga nagalupok kagabi sa Barangay Zone 5, Banwa sang Murcia. Ang naaresto ging kilala kay Claudio Alibuga, nagapuyo sa sitio Bugas, Barangay Santa Cruz. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Frankie Pasyente, nagapauli na kuntani ang tagreklamo nga si John Philip Artus, 31 anyos, sang hinali na lang nga ginbalabagan sa dalan kagat gintayaan sang armas. Dugang pa ni Pasyente, sa mga insidente, nagtinguha nga makadalagan ang tagreklamo kagilayon nga nagpangayo sang bulig sa mga otoridad. Sa follow-up operation sa mga kapulisan, tigayon nga naresto si Alibuga kag na-recover man sa iya ining isa ka caliber 45 pistol loaded sang isa ka magazine nga may 8 pa ka mga bala. Ari ang pahayag ni Lieutenant Pasyente. Sa armas siya, that is why nga ginakot sa kapulisan ta. Nag-cover siya yung posisyon ng saka 45 caliber, may magasin, bala. Ano gitang rason nga dalagit sa isang armas, sir? Ano, siya nakainom? Siya nakainom mo. Magiging tao sa nga kontra yun, no? Dira sa area. That is why nga nasalayan niyang nagalakat niya nga siguro nga nagpapariyo sa kontra. That is why nga po siya yung magsanagawa, pagkamatutinayahan niya. Pagkatayaya mo na, iningagaw ko sumbag para di matiruan. Antes magdalagan ka mag-report sa polis. Oo, sumbagan sa mga may samad pilis ang ilong niya. Pag-abot sa mga kapulisan, sir, way naman siya kaporma. Wala na kaya mo ang report sa ating biktima nga itayaan ako po sila sa nga itong nga polis preparado man. Pagkakita mo sila agad ng sigidagin lang nagpakilala ang polis to ipapahulog ang armas siya. Ang pahayag ni Lieutenant Pasyente. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Salamat gid Action Alvin Graba, report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. O naman antes sa report na action dyan, check na natin sa nga remote control direct mismo sa Bacolod Public Plaza with action, boy duran sitwasyon dira sa opening salvo sa Grupo Progreso, Grupo Pulahan. Action boy, may hapon. Yes, may hapon Action Eric. May hapon sa ating mga aksyon, no? Ari ko na mismo sa may stage gid, no? Sa Bacolod Public Plaza. Sabi na magkapatigayon karon sa opening salvo ay ng Grupo Progreso. Dahil hindi may nagsindihan ay di Action Eric. Pertigit ang bilog na plaza
halos palabulagid ang bilog nga plaza, puno gid ang mga nakapula naton nga mga ka-aksyon nga ari diri subong nagapakita sa suporta sa Grupo Progreso nga ginapamunuan ni Mayor Bing Leonardia kag sa mga kandidato nila no sa pagka-congressman si Dana Taide, Vice Mayor Elsie Villaran kag sa 12 ka mga konsehales. So kay na Action Eric, may mga preliminary activity din ginimo para nga maglingaw diri sa mga pumuluyo nga ari diri subong nagtipon sa plaza samtang ginahulat ang ining pagsugod no sa ilang opening salvo sa diin diri mabatian ang nagkalain-lain nga mga kandidato nga magpalayag sa ilas ning mga programa, plataporma kag ginabantayan diri of course sila bina ang kay Mayor Bing Leonardia sa pagplastar sa himuon man para sa syudad sa Bacolod sa maabot pagid niya sa ning termino kung tagaan dihat sa kaginan sa aton nga mapumuluyo diri sa syudad sa Bacolod no. Particular Action Eric as of now hindi pa ko maka-estimate kung ano diri kadamo ang tao sa Bacolod Public Plaza pero pertigid no halos ang tanan nga corner ang tanan nga bahin diri sa Bacolod Public Plaza may ara nga mga nakapula no bisan din kalante balikid ka sa tubang balikid ka sa likod sa kilid sa tuo sa wala ang wala lang Action Eric sa babaw mo pero Action Boy? no, balikid perti ang tao diri no Action pero, Boy? yes Kung mag-soksok ka na puti, guro, ikaw tulukon sa tao na nga pulay. base black putson tadi nila ako na puti na. Amon nga kita mo na kay yellow ako ya kaya siling ko parang neutral kita pala. No? Parang neutral lang kita, na yellow kita no. Kaya tanan di inisipon na di mga tao na yan ang kulor bayo. Halos tanan di nakapula. Nakapula halos tanan nga mga tao diri. O kung nabatihan mo subong sa hinugyaw sa mga tao, matiyan mo na hinugyaw sa mga tao because wala pa nakasugod Action Eric ha, wala pa nakasugod. Ay, gali. Pero nang hinugyaw diri sa mga tao, kapin pa sa pagsulod ni Mayor Bing Leonardia, nakita ba natin ni ano ni mga pumuluyo sa Bacolod man, nahidlaw kay Mayor Bing Leonardia nga daw si Mayor Bing daw artista pagsulod. Ha? Daw ni ko daw artista ka, di wala daw pudupod ko para madala lang ko bla sa kwan, madala man. Kaya na pagabot ni Mayor, naka-istorya kami. Santang istorya kami kadamo sa picture dito na dala ko ya dala ko ni ko na palayo tadala kay daw sa gabal tadi no pero amo Action Eric ang sitwasyon diri sa Bacolod Public Plaza siguro in a while actually ang official time na din naton nga ginpalayag nila nga magasugod sila sa pagpastar sa ilang mga plataporma kag programa alas 6 no tanawon naton alas 6 so sa aton nga mga action siguro standby kita no bantayan naton kaya aton diri nga tuyo nga madulong naton nga mapabati sa pumuluyo ano wala ang plataporma siniya grupo ang Grupo Progreso para by then makabinag-binag kita sa maayo no sa para sa palabuton ni eleksyon makabinag-binag kita sa maayo sa pagpili sa aton nga butohon sa palabuton nga Mayo 9 base man sa mga plataporma nga programa nga ila ginaplastar para sa syudad sa Bacolod Action Eric. Okay. Sige, Action Boy. Yes. So, Action Eric, dugay-dugay. Mabalik kami, no? Samtang ginaplastar man din natin ang aton nga pagdulong sa nga matag. Nga pagpapalayag karon sa mga kandidato diri sa ila plataporma di gobyerno, no? Sige. So, direkta kita diri sa Bacolod Public Plaza. We are with us, Action Jan Diaz. Ang aton diri nga technical man, si Action Oliver Pason, Action Noel Peñalan, si Action Fred Salanga. Remandere, mabalik kita karon, no? Mga action sa din kaman sa Pinas. Labutin ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Salamat kina Action Boy Duran live report dira sa Bacolod City Public Plaza o dira sa coverage team sa aton nga mga IT kag technical partner. Aton sila nga dira nga official photographer. Ano si Action Fred ha? Nagluli na si Action Fred Salangka. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:46. Action dyan nagkakontak kami dira sa imo. Check tabi liwat ang sinan Action dyan. Partitioning report niya sa New Government Center, no?
ang mga update ining parte sa Bacolod Vaccination Mobile pati kayo nun sa vaccination drive sa ato nga pamulutuan mga eskwela namin man no. Tapos yan nga wala pa mabakunahan dako na ning chance nila nga mabakunahan sila. Pag ining population protection narabot na sang Bacolod suno sa AOC. Ang tag-iti sa init naman ni oras so 5:47 na pero kurti pagayapon ka singkal kag kasakit sang kwan sang init nga nagaigo sa aton sini nga panet ko na kay sagwa. Kaya mo ni oras so ang init sa plaza ga kwan pa ga sigabong pag naga init pa ay porti way labot sang mainit nga brakpak sang Grupo Progreso ay ang kainiton nagakon gid naga-exister gid para na gid man ka pasulod man gid man kita sa kuan sa ginatawag nga Semana Santa. Sige. Ari si Aksyon Jan Diaz. Sayang report sa New Government Center. Line number 2, Aksyon Jan, may hapon. Magapadulong sa mga bulutuan ang mobile vaccination sang syudad sang Bacolod para magpatigayon sa mass vaccination program sa mga pediatric kag iniban aksyon Eric ang tanan nga luyag pa magpabakuna no sumugod sining nga semana kag sa masunod pang mga binulan. Sunod diri kay Bacolod Emergency Operations Center Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon nga kahapon nagpadulong na sila sa Arceo Elementary School kag sila nag-conduct sang vaccination kung sa riin ginpang tublokan sa bakuna ining mga estudyante nga mag-upod sa pagpatigayon sa in-person classes o kunang face-to-face classes. Aksyon Eric na ibaluan ti may pila na ka mga bulutuan nga ginalaw sa Department of Education sang EOC kag sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod nga magpatigayon sa face-to-face classes nga limitado gid lamang. Pagpayag diri ni Sorongon magakadto man sila sa pila pa ka mga bulutuan sa syudad kay bangod nga may 70 na ka mga bulutuan ang nag-apply nga luyag magbukas sang ilaman nga face-to-face classes sa limitado nga pamaagi diri sa may syudad sang Bacolod. Tinutuyo diri sang Emergency Operations Center nga masiguro nga ang estudyante nga gusto magpartisipar sa in-person classes nga limited lamang ang mabakunahan gid kay ti ginapayag diri ni Sorongon amo ini ang isa sa mga requirements. Kung wala ka nabakunahan hindi ka upod sa isa ka face-to-face classes inaya pulisa lamang kalokal nga panguluhan sang Bacolod. Aksyon na Eric dugang pa diri ni Sorongon ti iniman pagpakita nga kung mahimo magkooperar hindi lamang ang komunidad bisan pa ang bulutuan mga manunudlo kag estudyante. Aksyon Eric yari si Dr. Chris Sorongon ng mga kabataan nila mabakunahan kay isa sa mga requirement sang local government unit nga only vaccinated kids ang pwede makapartisipar sa subong sa limited face-to-face as we are proceeding with caution. So, both siling ng Doc, makadto ka mo sa eskwelahan? Yes, mga doon kami sa eskwelahan, dito kami bakuna. Just recently, kagapon, yara kami sa Arceo, sa Alangilan, kaya nag-request ang principal nga bakunahan ang ilang mga estudyante nga ma-participate sa face-to-face. So it was a very good turnout, kaya hindi lang ang mga kabataan na pabakuna, pati ang mga high school, kag pati ang ilang mga immediate household members na pabakuna man. So pati iba ng mga maestra nagpa-booster shots naman. So kanami gid. So next week damo sang schedule nga kadtuan ang aton mobile vaccine, ang aton nga bus para malabot pa gid ang kailangan ng mga eskwelahan. Okay, kung baga business sa eskwelahan hindi siya for specific lang gid nga target. It could either be called as mass vaccination. Yes. Priority is ang mga estudyante, ang mga ginikanan ng eskwelahan, but gina-open sa principal sa mga neighboring nga mga houses. Okay. Kaya base may gusto mag-join, pwede sila ka-walk in. Mga pila ka percent na kita ito na vaccine, Doc, sa Bacolod? At isubong siniyara kita sa 133% na. No? Aksyon na Eric nabatian si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Balita gikan sa City Hall, ang taglibot sa Bacolod Aksyon Jan Diaz nga nagasaling sa tatanan nga maka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat Aksyon Jan Diaz. May hapon nila kay Felice Benzola. Sa kay Manjo Arnejo dira may hapon lang. Uy, kay Ebony Butser sa Germany.
May apon na kay Boni Butcher sa Germany, gatamyaw na siya sa pamilya dira sa Banwasang Morsya. Tugangan ta ang ato sining mga aksyon balita pagkatapos lang sa ato importante dugang pa nga mga pahibalo. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan. Daw karami pa i-aratsada karangkada chinpoko alanganina. Ang inyo para tutunan action report after edition sa padong presentation. Magatakop ini, balik naman ini sa Lunas. Opo diri sa aton nga mga patrol yun at report sa action kada palagad karon nga hapon action Alvin Graba, action John Diaz, of course action Dale Zarazar. Back to back sa ato kapiloto si action Papang Nixon Tahom. Opo diri sa aton nga mga technical partner sa Studio A, broadcast engineer Nelmar Madera. Opo diri sa aton nga IT expert action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarong Syudad Sagbago, si broadcast engineer Edward Balico.
Way kita newscast karon nga hapon, Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon na firing line, magasentro kag magatutok sa pagsunod dugay-dugay sa coverage team. Direkta na mismo sa Bacolod City Public Plaza ang opening salvo sa Grupo Progreso, Grupo Pulahan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya, talos na ako dito temporaryo, pero kita karon, last 9:30, tugtong alas 11. Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magmalo, salamat gid sa inyo pamamati. Happy weekend! Mga kaaksyon sa tiga mga bayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!